mga Kadyog TV, schedule namon subong first batch na mapabakuna kami sa Iloilo Convention Center. Antes kami maghalin, i-check namon na yung amon ng mga body temperature. Ay, check natin si dito. Are, pila na? 35.9. 35.9. Are, si check. Are, 35.1. Si Nestor, si punta man ng yan temperature. 35.3 Aro. Si Jinjin. 35. Diba? Si Jo. 36 po kayo na, oh. Si Jo po. 35.1. No? Galingin-lingin ulo ya, pero 35.1. 36.3 akong to sa ano. Ay, Totore. 35.9. Akon. 35.4. Ang cameraman tanong ta. 35.4. So, negative. Walang problema, malakat na kami sa Iloilo Convention Center. Lakan na ta.
Walo pa to mula. Ano na, wala pa ba? Oo, damo pa. Oo, damo pa. Ato pa si Jingjing. Ring din po. Ay, tapos na. Kasunod naman na to sila. $29 na. Hmm. Ano? Balik sa 29. Matiyag mo ulit. Kamusta matiyag mo? Okay man. Excellent. Excellent. Why no? Daway gani kagatsubay no? Ah. Sino? Ay, tayo. Upload ka. Wala naman damo, edi dito ni. Ano na ito?
ilan pa to manual? Sila manual. Dahil pipipan ko. Paano tugay-tugay ha para may makapunta. Namin ni karon tulog sa gabi. Kami kuhaan ulit, kuhaan lang. Last nga pag-monitor sa BP. Every 15 minutes gina-monitor ang BP. Talagang body temperature and pulse rate. Ay, salamat. Thank you, Luka. Okay. Mga ka-Jube TV, gusto kong magpasalamat sa tanan nga mga nag-assist, mga doktor, kag nurses nga nag-vaccine sa amon kagayna dito sa Iloilo Convention Center, nga nagtiyaga sila para nga mabuligan ang tanan para mabaksinan kami. Ang oras subong mga 4 hours na kami nga nabaksinan. Kanami ang pamatsya ko daw nagapaluya gani ko sa mga nagligad sang wala pa ko nabaksinan. Sang nabaksinan ako daw nagapasik pamatsya ko. Daw kanami sang akon pamatsya. Daw kagat lang sa subay. Ay subong way na ganyan way gid way sing sakit ko naman ulo ano la. So thank you gid sa kay Mayor kag sa taga PIO nga nag-provide sa amon sang ticket sa first batch nga ticket sa Journal Visayas. Kay ginuuna kami nga mga may edad-edad ang mga hubin-hubin na ginpaulihi. So kami ang nauna kagina. So salamat gid sa tanan nga mga doktor kag nurses nga nag bulig nga matapos nga mabaksinan kami. Salamat gid sa kay Ma'am Lucy Sinay sa Iloilo City PIO
nga nag-provide sa amon sang ticket para mabaksinan kami. Thank you gid ma'am. Kaga gusto ko man mag-shout out sa mga tanan-tanan nga mga tao. Libo ang tao kanina dito sa Iloilo Convention Center. Halit sang aga hasta maghapon. Hasta Sumbonguro may yara pa to. Ay kadamo gid sang pila. Congratulations gid sa mga naka-second dose na. Kaya nga amon first dose pa lang, ginapabalik pa kami sa June 29 ang amon nga second dose. So mabalik pa kami dito. Siguro base sa lason ng mga sinimana, ang iba ng staff sang Journal Visayas. Sila naman ang second batch na first dose man sila. So thank you gid sa PIO sang city government nga naghatag sang ticket. Kag gina-shout out ko man ang mga bag-o naton nga mga subscriber kag mga viewers. Makita nyo da sa screen ang mga nagpa-shout out kag ang mga bag-o nga mga subscriber. So sa mga viewers, bantayan nyo ang mga bag-o nga mga upload namon para ma-update kamo sa mga bag-o nga mga kahitabo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Kay ang masunod naton nga vlog siguro ang City of Pasig, kay tungod nga may aton dito nga staff man nga nag-host dito. So bantayan ninyo ang Pasig. Tapos ang diri pag sa syudad may mga nakapila kita nga mga vlog nga inog-upload. So thank you gid sa tanan-tanan nga mga doktor kag nurses ginaliwat ko tugod nga para ni sa amon health, para ni sa mga staff diri kag mga Ilonggo. Salamat gid sa mga doktor kag nurses na nag-assist kag nagbulig. Pasalamatan ko man ang staff nga bisan iban may ginakulukulba pa sa pag-injeksyon na umpawanas ang na baksina na. Sa mga na gustuhan sa ini nga vlog, palihog ko thumbs up. Sa mga wala nakasubscribe, palihog ko subscribe kag hit the bell button.